Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Action Radio Philippine Standard Time, las 11:45 na. Maayong aga, syudad sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental. Sa malabutan sa aton sini nga pagpangalagan sa bugos nga Western Visayas. Via sa aton sini nga transistor radio. Sa bumban sa bugos nga kalibutan nga naga-monitor na sa Cinema Tinion via Facebook Live. Sa aton sining YouTube plus ang iban pa dira mga kaaksyon nga nakatutok na sa aton sining pagpangalagan. Welcome na sa Action Balita Banat Bulig sa ngalan sa regular nga anchorman Action Rex Cantong, amon sining news director. May mga importante lang ang mga bagay-bagay nga ginatapos-tapos mga kaaksyon. Hindi naman sa Action, Brian Morden of the Nakita Tob-Tob La Una i-Media. Ang takna sa kahaponanon sining adlaw sang Sabado. Yari na kita sa Nobyembre 27 na, 2021 mga kaaksyon. Magamon ni oras mga utod na ton ga umpisa ni nga naga-indakal sang ila sining mga kuana na. Ang ila sining mga sudan para sa panyaga, pero ang iba ni mga kanon luto na nimo. Ang iban gani nagpa-relax na kay medyo nakapaniyaga na. Kung nagatrabaho katod bla mga outdoor, amo ni oraso dapat nakapahuway-huway ka na kay pagkaabot launa karon maumpisa ka naman. So dapat mag-relax gid mga kaaksyon, ano? Sige, Action Radio Philippine Standard Time mga kaaksyon, las 11:47 na sa aton sining nga pagpangalagan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Ano ba lang mga dalag ko nga balita nga hatagan naton sang pagtamod sa aton sining nga pagpangalangan subong adlaw. Mga balita ya sa Kapitolyo Provincial mga kaaksyon ti buwas nga adlaw. May ara nga i-launch mga kaaksyon si Governor Eugenio C. Lacson. Sining pag-umpisa na sa Lunes hindi nyo gid pagkalipati sa Lunes nga adlaw, Nobyembre 29, tob-tob sa Disyembre 1. Ining 3-day national vaccination program sang gobyerno mga kaaksyon, ano? Bugos nga Pilipinas iya, pero diri sa Negros Occidental sa pag-intindi naton, buwas pa lang adlaw si Gov Lacson iya mayara na sang initial nga buhaton sining vaccination program mga kaaksyon, ano? Sa maning bulabantayan naton kag sa mga way pa nakapabakuna dira. Ang aton sining presidente sang pungsod Pilipinas naghimo gid sang ideya kag kaangay sining 3-day nga vaccination program. Agod nga makapabakuna kamo. In short, si Presidente Rodrigo Duterte daw maluhod na sa inyo nga wala pa nakapabakuna nga dapat magpabakuna na. Agod malabot naton ang ginatawag herd immunity before pa naman magtapos ining 2021. Kino ka never heard pa si herd immunity diri sa pungsod Pilipinas mga kaaksyon? Ikumpara dito sa iban nga pungsod iya.
Way patakatapos-tapos ang vaccination ta. May bago naman nga variant si COVID-19 dito sa South Africa. Nati mas kadelikado pagid kay times 10 iya. Ang iya sining kadasigon kag ang panglapta siya sa isig katawo mga kaksyon. Ang mga balita karon sa Kapitolyo kon syudad sa Bacolod nga gadulong ni Action Arte Hupon pagbakuna sa mga empleyado sang syudad sa ila mismo nga opisina panibagong estratehiya sang EOC sa Bacolod mga kaksyon. Ay mayara paglisang mga empleyado man sa syudad naway pa nakapabakuna man ay nano man. Ang alkalde nyo mapa-booster na pila kadlaw kamoya duway pa makapabakuna da nano man naman. Oo, ang Cadiz City gani kag Bago City ho. Daw kuha na lang hilaw-hilaw na lang sa mandatory mo. Ang vaccination dito man sa ila puwerte man to. Ang mga balita karon sa Bacolod City Government o Bacolod City Police Office. Igadulong na aksyon Eric Magbanwa, Regional Director sang PNP sa Rehiyon 6. Nagapanginbulahan sa maayong performance mga kaksyon sang BCPO, CDEU, kasunod sang pag-recover sang 2 ka milyon ka pesos nga bili sang shabu mga kaksyon. Samtang kahapon tiya mo tayo gindunot-dunot kagin sunog na tong mga napulo ka kilo nga shabu kag marihuana didto ya sa syudad sang San Carlos makaksyon kay ti may Bio Energy didto mo didto ginsunog so nadumduman ko ginsunog ang mga na-confiscate nga mga shabu diri sa Western Visayas paagi man sa Philippine Drug Enforcement Agency dira sa isa ka lugar sa Barangay Bata da nga mayara sang nagapang-cremate da bala. Dira na siya ginpang sunog man subong dito sa syudad sang San Carlos. Samtang mga balita sa Nokpok, Action Alvin Graba karon 1 million 1.20 million pesos or masobra 1 ka milyon ka pesos nga balor sang droga kag armas luthang na recover iya sa buy-bust operation sa syudad sang Bago. Puwerte man ang syudad sang Bago ay man gapabilin subong ang Bago nga hipi nila dado ka supog man babayi na ha. Anay spokesperson sang PNP Region 6 nga si Police Lieutenant Colonel Ju M. Malong puwerte nga mga dinakpanay sa Bago. Sa patrol karon with Action Alvin Gramba man sa gyapon masobra 53 milyones pesos nga balor sang illegal nga droga ginsunog mo to kahapon sa area sang San Carlos mga kaksyon bantayan tani mga kompleto sini nga mga detalye karon na. Kaga mga balita gikan karon sa syudad sang Cadiz with Action Roger Gutib 3 ka mga anggulo ginalantaw sang kapulisan nga rason sa pagpatay sa isa ka mangunguma. Kaga didto karon niya sa kay Action Nelson Patenio sa Banwa sang Calatrava may 5 ka drug cleared barangay nga way na nagagamit sang illegal nga droga. Mayo man niya. Oo. Kay Action Arlo Ticar, kapulisan sa Victorias, nagpakaon sang isa ka gatos ka kabataan kag mga ginikana nakabaton sa mga food packs. Amoning kuano? Amoning ginpalayag ni Regional Director sang PNP nga si Brigadier General Flynn Dongbo. Nga dapat kapulisan ta mayara sang relasyon kag koneksyon sa komunidad, hindi lang kay puro lang criminality. Dapat mayara kamo sang mga kaangay sa nga programa ho. Tigin unahan na sang Victoria. Sabi pamatian ta ni Bikaron kido kamayo ini nga balita no. Sige, ang mga balita sa national mga kangsyon, target sang 15 milyones nga o kon target nga 15 milyones nga mabakunahan sa 3-day national vaccination ginhimo na lang 9 or 9 ka milyon sang gobyerno mga kangsyon. Medyo bulubugat gid man guro. Kaya yawan ka subong butong sang mga utod ta nga dapat magpabakuna. Kapulisan nga nagpositibo sa COVID-19 nagdangat sa masobra 4 kon 42,000. Damo man o. Frontliner man sila mo. Pilipinas kag China mga himo gihapon mag-abyanay
sa piyaksang away sang West Philippine Sea. Hindi gid man pwede nga maging kwentro tani sa ila, hindi gid man tiya kasarang sa ila. That's why nga aton ginahingyo sa China abi tama na ng pagkatunton nyo da abi. Pero sobra-sobra na gina nga amon na inyo pa. Ang inyo lang. Na bilib ko gani kay Senador Ping Lacson mo. Nga hambala niya nga di ta niya paghihatag ang ini nga lugar kay aton ini. Aton ini. Di ka mabatian na to sang pungsod China basi may mag-interpret da sa ila. Ipainchindi na da sa ila nga hambal ni Ping Lacson amon ina indi inyo. Ang ibang nga balita sa national, mga infeksyoso, disease expert mga kaaksyon, ginapandaman ng publiko sa Omicron. Amo ning bagong ngalan, Omicron COVID-19 variant dito sa South Africa. May mga pila na kapungsod karon nga ban-anay ang pagpasulod sa mga utod ta diri sa pungsod Pilipinas bangod sining nasambit iya nga bag-o nga variant ni COVID-19. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 11:55 na sa aton sining nga pagpangalagad mga kaaksyon. Antes pa naman ang dugang nga mga detalyes ni diri kita nay sa aton sining nga STL result to. Kay sigurado ko damo ginagahulat sini matinion. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Ang resulta sang STL results November 27 mga kaaksyon, aring first draw na subo nga adlaw 34-16, 34-16. Congratulations sa mga nagdalalaog subong. Pero nakabasa ka-action nouns ang mga ka-action dira sa balita subong. Nakuha na kagabi sa nagaisahanon bala mo nagaisahanon nga nagdaog sang ultra loto iya. Grabe way pa na mention kundi nga lugar. Ang iya nga nakuha sa ultra loto mga ka-action puwerte. Mga 370 million pesos. Anho niya na paggasto mama pareho sa aton bing hindi kita pala gasto kang magdaog ta sina. Tubuhi nga gamiton mo inang 370 million pesos mo. Oo. Grabe no. So congratulations Waitak Balo basit taga Bacolod ato. Taga Negros Occidental. Pero do layo-layo to diri sa aton. Congratulations na. May kilala ko so na nga nagdaog 20 million Action Elmar. Subong nagpigado liwat. Hindi kabalo mag-usar sang kwarta. Waldas lang nga waldas ahay. Hambal nila ko nang imo ko nung kwarta nga nakitaan abi. Daw pasimple lang, dasig ko no madula mo. Pero kung kabalo ka na mag-usar do hindi man guro, depende sa pag-usar. Kung laktan mo tinunto kung kaysa ang mga milyones siya pisok lang na. Pero kung mayo ka man magamit kagin plaster man sang husto, do hindi gina agad-agad nga madula guro. Sige, las 11:58 na sa aton sining nga pagpangalagad mga kaaksyon. Mga utod naton text ladang inyo sining nga mga mensahe sa aton nga text hotline sa 0963-757-0874. Kag sa inyo man sining nga mga gusto i-chat live sa aton sining nga Facebook, paki-share lang mga kaaksyon ano. Kag balik ta mga detalye na sa mga balita pagkatapos gid lamang sini Ang Nagsugod ako bilang news. Ibanghilista nagamonitor na sa aton sining nga pagpangalagad. Manjo Arnijo, Melvin Solidarios Abdo na nagamonitor man sa Bago City, nagapanghagad panyaga. Salamat gid. Si Mary Jean Misilanes. Tapos nako digamo ya Sir Bry, pahuway-huway na kay ma-lunch na dugay-dugay ba? Kanami no? Kanami no? Shaira Duana. Mayong udto Action Brian kag halong gid kamo dira Action Radio Bacolod Station. Salamat. Athia Kim Araman, Jean Oy Siser, si Vincent
Tabilino, Ana Sinoro, ETG Hilarso, salamat gid si Jovi Monares, Melchorita Ferrer, Star Mayo watching from Red Wing, Minnesota State. Okay, sige. Si Ana Sinuro, ginag-greet yung mga reporters kag si manager. Sige, pagbalik na to na, asod-asod na nga mga balita, mga kaksyon. Standby lang ka mo, pakishare lang sang live ta. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang TikTok, yan ang gusto ninyo. Sa sunod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman amat ang kami sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag sa mga fire ko my part because the year nga nagsulod ko, ito ka nagtamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station.
Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo. Sabi na ginapanyaga mo subong, may sabaw-sabaw man. May pinirito kada kag may soft drinks dahil sa kilid mo nga isa lang kabaso Okay yun ang Sabado, mga kaksyon. Sige, Las 12:08 na sa aton sa nga pagpangalagad drat sa dahon. Talay ng mga balita naton si Rima Tinion. Unaw na itong unang report gikan niya sa patrol with Aksyon na Alvin Graba, mga kaksyon. Balita, banat, huling. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kay ba dako inigaling nga milyones, so 53 milyones pesos nga balor sa illegal nga droga ginsunog kahapon didto sa syudad sang San Carlos. Aksyon Alvin, mayong aga kun mayong udto.
Mayong udto sa imo aksyon na Brian nagmandidalag on gate ining Philippine Drug Enforcement Agency diri sa Region 6. Ini matapos nga ginsunog ining balor 53.3 milyones ka pesos sang shabu kahapon dito sa siyudad sang San Carlos. Actually, ining distraction of dangerous drugs ginumpisan alas 2 pasado kahapon sang hapon sa San Carlos City Bioenergy Facility sa San Carlos nga ginpamunuan man mismo ni PDEA Assistant Regional Director nga si Donelyn Jimenez. Kagagin tambungan pa sa mga opisyal sa siyudad sang San Carlos like Mayor Renato Gustillo kag nagpakita man sang iya sininga support action by sa mga katapos ang PDEA in front mismo sa mga kapulisan sa PNP Forensic Unit Region 6 sa Department of Justice, Ara Mandra ang Public Attorney's Office and even mga non-government organization sa diin sunod diri kay today 6 spokesperson nga si Shay Tanalyon masubra 6,280 ka gramo sang shabu. Amo ni ang ginsunog action by sumahon yara sa 53,380,000 kag 427.78 nga kagramo sang marijuana nga yara man sa 64,167 pesos. Amo ni ang tanan nga ginsunog so kung sumahon mo action by masyado gid ka dako sobra 53 ka milyones ka pesos umuni ang tigayon nga na ginsunog. Now, dugang pagidiri ni Tanalyon, ining masobra 6 mil nga balor sang illegal nga droga, inaiyatanan action by natipon sang PDEA laboratory section o kung mga chemist bala bilang mga drug evidence. Gikan sa mga regional trial court ganingin ebidensya against sa mga drug personalities nga nadakpan sa tuig 2012 kag 2020 pero diri action by that is why 2012 to 2020 amo ni ang klaro diri ni Tanalyon kay ining mga illegal nga droga amo na ni ang gindesisyonan mismo sang korte action by nga from ang kaso nag-umpisa 2012 to 2020 desisyonan sang korte nga ipagwa na or pwede na masunog si droga na desisyonan naman ang mga ginakusar nga tagiya si Action Alvin. Correct, action na Bray. Amo ginda ang klaro man ni Tanalyon. Actually, gikan ni sa bugos nga Western Visayas mo. Sa RTC, Rojas City, kag Mambusaw sa probinsya sang Capiz. Raman action na Brian ang mga illegal drugs gikan sa Iloilo Province. Ang kadamaan diri sa Negros action Bray. May Cadiz, may Silay, may Himamaylan, may Kabangkalan, bago kaga siyudad San Carlos. Talandri, again, sa nasiling tanang mga gindesisyonan sang korte umpisa 2012 to 2020 sa diin actually ikaduha na suno kay Tanalyon ikaduha na ni nga destruction of illegal drugs nga natabo within sa Region 6 this year o kung 2021 kay ang una diri action by March 26 mo of 2021 ginsunog dito sa siyudad sang Iloilo kag ang ikaduha natabo kahapon nga adlaw so kung sumahon gid action by masubra na sa napulo ka kilo sang shabu ang ginsunog totally within the year and ginalauman man nga by next year kada quarter sunugon ang ining mga illegal drugs action na Brian. Action Alvin, ining mga drugs nga madakpan kung ano kadamo abi isabi ka sako nakuha da sa isa ka suspect ang isa ka sako mo man ang ipresento sa korte or makuha lang sang gamay? Tanani gin-presentar sa Korte Action By regardless no kung pila ni ka sako o kung pila ni ka kilo action by kay amo man ni ang ginhambal man ni Tanalyon nga initanan gin pangtipon pero ini mga drug evidence nga ni kuan siya bali may mga dokumento man antes ginpagwa sa Korte Action By. So ang kahapon nga pagsunog amo na ning pag stop or bay man sila ginapilit nga maguntat gid bala sang pagduha-duha
kung diin nagkalaladto ang mga illegal nga droga nga nagkaladakpan kay kung masunaran mo Action Alvin, damo nagapamangkot ti diin na to ang gindakop muni-muni, di na to ti ara pinangsunog na. I hope and we hope nga magpatinis la ang mga naga-doubting ang kaugalingon ng Action Alvin na. Correct action na, Bri, at least para likawanan ni ang tinaga bala nila Action Bri nga repacking kag reselling. Oo, reselling. O at least ang importante diriya ang tanan nga nakuha sang mga otoridad, sang mga kapulisan na kuha man sang mga katapos ang PIDEA, ini tanan niya gin presentar sa korte kag yatigayo man na bawi do ko na retrieve abi nga sa legal nga paagi kay may mga dokumento kay inatanan na desisyon na naman sang korte, may verdict na bala ang Korte Action Bri. Action Alvin, daligid lang. Anong gina-expect mo naman nga iduda sang pumuloyo? Abe, kay di nasunog na. Ikaw pa magkuton ko na ano naman ang pagduda nila ayhan? Ambot lang kung anong pagduda na nila man. Kung di ginsunog na kahapon. Oo. Ang dason nga pamangkot, sinabi mo kung ano, siya bogid to ayhan, basi tawas to? Ako no? Oo. Basi no? Kag mahambal yang ay abaw. Way kami kita no? Ano mo na way kami kita nga gingulo gito or ano churas to. Action Alvin. Basi siguro Action Bri, but definitely at least ang importante di Action Bri nasunog na. Nasunog na. Okay, hindi man pwede nga dalon ta gina sila to kag magsaksi to ya in fronto ya nga gina repacking na to sa may bioenergy kag ginapagulo to sa sululugan di Action Alvin ano? Oo. Actually siguro ang ibang tong mga user bala mahambal ya siguro nami ito ipwesto sa pugon sa guaan bala sang aso. Grabe na ganyan kaswapang lasis user ba? Basta ikaw na copy diyang gusto mo upod ka to sa sulunugon? Gusto mo? Oo. Mo na. At least para ma-experience naman sakit manggali. Oo. Diyan, lahog-lahog lang natin pero kung isa may magapaminsar ginamo nga nagkaladak pa na bla mo kanami to no? Tani ko natutot sa may ginabuga inang ano tawag sa ganing tambutsos babaw na? Pugon man na, no? Pugon magyapon? Oo, pugon man sa gyapon. Di ang iban to, mahambal yan ba? Pero di ka, kung di makatutong hangin, kabay magagid eh. Puro sa pagkadalok-dalok sa droga mga muna, no? Amo to yung mga user siguro na nugunan man. Kung sa Bisaya pa, sungak-sungak, dahak-dahak. Oh, lagi? Lagi. Sige, ano na si Nona? Ari ang payag ni Shay, Tanalyon. We successfully conducted the destruction of dangerous drug ceremony naton kahapon at the San Carlos City Bioenergy Incorporated facility sa San Carlos City, Negros Occidental. So we have a total worth of drugs, 53.3 million worth of shabu or methamphetamine hydrochloride, as well as marijuana amounting to 64,167 pesos or 427.78 grams. Ano ni siya nga year nga mga natipon ng mga illegal drugs? Actually, ano ni siya, no? May mga cases kita diri that were decided as early pa as 2012 and may others as recent as 2020. Ang mga decided cases na doon and were duly issued sang order to be destroyed by regional trial courts. In short of it, ma'am, sa 53 million, that is equivalent sa mga more than 10 kilos, ma'am? Yes, sir, oo. To be exact, 6,280 grams ang aton nga destroy kahapon using the facility from the SCBI. Ang ibang diri, ma'am, 2021 so far, wala pa na siya, no? Wala pa kita, sir. Pinaka-recent was 2020. The rest are ongoing. For the rest, we are still awaiting order from the court and completion of other documents and certificate of inventory sa aton nga mga tag-sa ka-court, sa aton mismo nga PIDEA 6 laboratory section. I also want to mention, Sir Alvin, no, we were very grateful kay Ara Gid mismo sa aton venue who personally witnessed the destruction kahapon, si Mayor Renato Y. Bustillo of the San Carlos City, Negros Occidental. And during the program, he also expressed the city's strong support sa aton nga anti-drug campaign. In fact, amo ni siya ang second naton nga destruction ceremony for 2021. The previous was conducted last March 2021, conducted diri sa Iloilo City sa Gigato Abesia facility.
Action na Bray, kabahin gid lamang ini sang pahayag ni Shay Tanalyon. Di Maya, congratulations gid ano sa mga PDEA da kag iban pangahin siya sa gobyerno Action Alvin ano. Yes, action na Bray, at least dason tuig lauman ta kay kada quarter man mo. Kunti madamo man sang recovery sang illegal drugs diri sa siyudad sa Bacolod kag sa probinsya Action Bray. Makon mo na iya nga nagligat to semana to, nagligat adlaw to pila ka gramos ang shabu nakuha, more than 300 grams. Bo grabe no. Oo, diri sa Bacolod na, barangay 16. Daw katingilahan na gid man kon dinis la galinusot kay kon isipon ta lang pila na ni kadekada ang droga hambal permis ang PDEA kag pulis ga inagi malang ini sa port naton tinga nga way tagidiyapon ma-intercept man. Gani man isa pa na Action Bray, sining ko gani ti anong mahimo ta sina. May iba niyang makalusot kay siling gani nila wala baruto haw. Baruto. Mo na sa mga baruto. Ti didto sa mga Philippine Coast Guard anong ginahimo nila? Na sakto na Action Bray, amo nang pamangkot karon. Dapat mag-utilize kita sang bantay dagat na naman nga mga civilian agod nga maglambiyong da. Gani man. So amo ni mga balantayan Action Bray, no? Nabalaan naman nila gali nga angaway nila ni pang tutuke. Amo na mga balantayan gid kag tutukan gid sang katapo sang PDEA, of course ang mga kapulisan upod na diri ang Philippine Coast Guard. Sabi ko, upod na di si Alvin Graba. Ati, mas maya. May nag-chat pa ni isa, si Action Bray, dason tani, ang sunugon, ang mga durugista naman, kusubra naman na imo. Do bugat naman ang katama. Siya bulang siya bulang. Siya bulang kag mariwana. Siya bulang. Hindi na. Kaya kung mga durugista ang may mangyapon sila sang aso makuha. May aso makuha. Kag isa pa, deserve na nila nga matagaan man sila sang tsansa nga magbago Action Alvin Yes, that is why may ara kita nga ginatawag bala Action Bray nga barangay drug clearing program. Kunti amo na chance sa mga surrendery nga magbalik sa sabak sang gobyerno Action Bray. Sige. Report halin sa patrol Action Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man nga bahin sang Pinas. Labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Aksyon! Balita! Banat! Puning! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat Action Alvin Graba, balita gikan sa patrol. Kabay pa nga masundan pagid ang sinunugay nga ini congratulates kita sa aton sini nga mga utod sa gobyerno nga nagapatay-patay man sa pagpanglagas ni mga durugista. Aminado man na sila nga may kabudlayan sa pagpanakop nila sa ibang diri. Kaya kung ikaw dalakpo na langan mapadakop ka lang kung ningita ka manideya. Kung din kay mo yung malusot iyagon niya, hindi kay mo madakpan mga kaksyon. Lasa 12:22 na sa aton sila nga pagpangalagad. Rat sa dahon tarikta dayon ang mga balita gikan sa syudad sa Bacolod Bakaksyon with Action Artay Hupon. Kay diri sa Bacolod pagbakuna sa mga empleyado sang syudad sa ila mismong opisina panibago nga estratehiya sang EOC sa Bacolod Bakaksyon. Kaya na pagalingiban nga way makapabakuna dira sa Bacolod City Hall mga kaksyon Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa mga detalye, Action Artay Hupon, mayong hapon. May apolosan na Bray, actually kung parte sa kanamoon bala kung pila pa ining mga empleyado sang gobyerno nga wala magkapabakuna, kabahin inasang pangayo sang talagapan ni Mayor Bing Ladia sa mga department head, no, para at least ma-plastar nila kung pilagid kabilog nga mga empleyado sa Dansong Bacolod ang bakunado kag wala pa mabakunahan. Ay isa subong sa strategy nga mandoban sa alkalde sa talatapan sa Emergency Operation Center among pag-check, no, kag kung maara na inang kopya sa mga ngalan abi kung sino nabakunahan kag wala pa amoy nang kadtuan sa opisina sa mga department sunod kay EOC Executive Director Emang kag kuliyan nila dito mismo sa office nila Action Bray tublukan sa COVID-19 vaccine on their choice. Grabe nga pag-angga kag paghungit ba? Di kay siling ni
Executive Director Emang, luyag naton nga mag-serve mga model sa pumuluyo sa Bacolod, no? Na kumbinsi ta gani ang mga pumuluyo nga magpabakuna at mga empleyado sa gobyerno kundi karon niya magpabakuna kung isundon sa iban. Siling ko gani si Mayor Bing mapabooster na pila ka adlaw sila yo way payagli ya. Amo lang isa ka dako gid nga konsernan. Na sunod rin kayo lang siling kumanti sa iban lani sa LGU sa provinces man doon na ka LGU nga hatag sa o nagpagawa sa executive order na ang hindi makapabakuna kung mag-report sa trabaho kay every 2 weeks. Amo ni sila ma-report first week matrabaho, next week standby. Pagbalik nila sunod kundi ma-provide sila kung unvaccinated ka sa negative RT-PCR test result. Sila nga tiway pa na malabutan nga si Mayor mismo mag-obrame sila. Kaya talina naman do action by haliniya sa national mo. Yes. Pinambal ni President Digong nga. Ang hambal gani ni Ma'am Emang, sila nga problema na yakawal sa mga empleyado kapin pag casual ka nga ikwaon mo pas bulsa mo kung every 2 weeks masubmit ka sa negative RT-PCR test result. Timbis ka gamiton mo pala mo sweldo da para sa imo sini ekonomiya sa ibabaw sa lamesa kundi balda. Yes. Why kagid pundo. Sunod rin kay Emang isa ina sa amon hikuton after sining 3 days vaccination drive, national vaccination drive sa palibot sa Metro Bacolod. Kaya mo ni subungan ginasakuan nila as part sa preparasyon. And pag subong ka-expect sila na may dugang ng mga vaccinators sa city sa sining 3 kadlaw na activity since nga nag-meeting, nagligad ang NIATF kaya mga departamento nga nag-attend ayaw gid sila nagkormayara sila mga medical teams sa nagkailangan nga department mabulig para sa sining 3 kadlaw na vaccination activity. Now kung vaccinate mga empleyado ay pambakunahan sa city, most probably after man sa vaccination makakuha na sila sa update sa natundan na mga department head sa good nga ang approach nga kadtuan mismo sa ilang opisina himuon ina sang team sang Bacolod kaya team ang gali sila luwas kundi may vaccination kita may aragin diyan Orobaris Bacona Center may aragin diyan sa team action bay nga nagasulod-sulod sa mga pulok na ilang malayo nga muling nagakadto dito kag nagabakuna. Tiyan mo man yung mga team ang gamiton nga magkadto sa mga taratapan o departamento nga makasubmit sa ilas mga names sa mga employees nga wala pa mabakunahan. Ang abi ko nga ni Anay, before to, ang way nabakunahan ng empleyado sang syudad, amo ni silang mga miyembro sang Cormo, blay na may mga ginabatsyag action art, may ara gadya gali nga way lang gid nagpabakuna iya? Okay, ito may ara nga personal reason mo. May ara man ang rason ti bangon sang ila sining reliyon o kung kodla sekta. Abi ko may mga comorbidities ng iba halos di? Ang may mga comorbid ganiban na convinced to sila to protect sila ko galingon nga kung may comorbidities kagag-expose ka permis sa mga nagkadto sa office mo mas delikado na gid mo gusto na tingiban to sa ila na convince ka magpabakuna kay way pagidman mandatory or way pagidman sa executive order sa may bingi na papanahog para magpatuman sa ginatawag na ton obligasyon o kung pag-obligar sa talan ng mga empleyado na dapat mabakunahan tanan. Ari ang sunday ang parayag ni EOC Executive Director Emang. Ang campaign naton sa government offices halos ginadulong tanagin action art ang bakuna no ga kampanya kita office by office nga kung gusto nila kami ang makadto ang vaccinators naton vaccination team ang pakadtoon para hindi na sa kinahanglan magpila sa mga aton vaccination centers at the same time pagtapos sa ila inject pwede lang sa kabalik sa lamisa nila they can go back to work hindi kinahanglan mag-absent so mo ni mga innovations kag ang mga adjustments nga ginahimo ta action art para lang gid nga ma-accelerate ta kag ma-fast track ta ang aton nga vaccination program. Pero why pa man si Mayor nagmando nga ti dapat mandatory man nga kinahanglan mapabakuna sila.
So far, wala pa. But we, of course, nag-abide kita sa national government directives sa Action Art nga nakapagwa na ya statement ang aton presidente nga in fact ang Department of Labor nagpagwa man sang statement recently lang 2 days ago parte sa policy sang hindi man nila gusto tagon nga mandatory pero kung hindi ka fully vaccinated medyo may inconvenience gid para sa isa ka worker kay ma-submit ka gid sa RT-PCR test every 2 weeks. Ano na, local sila ang pagpabakuna libre, pero kung nagkuha ka sa RT-PCR test, bayad ka. Titag 2,500, 3,000 ang kada tuhog sang imo nga ilongda. Anho naman? Amo na gani, kakabudlay ka, ikaw lang susugon, ikaw pang mabayad, ya? Kani, manti 72 hours na ganing ya sining lifespan sina, pero 2 weeks gali yang ginhatag nga daw kwan abi, ito tsansa abi, ano? Hindi, lain sila kay kundi mapa-swab ka subong. Ma-report ka na sa duty mo kay negative mo RT-PCR test result. Pag sunod, after 2 weeks, kung ma-report ka naman liwat, obligaron ka naman pa RT-PCR test. Sige na iya, makumuka na bulan, kaduha ka na imo kwadon. 5,000 ang bulan mo? 5,000, labi mo tatak mo, 5,000. Ang imo nga bulan na sweldo, 10,000, ati may tunga man 50%. Yawan ka pangita si mo niya malugsukot. Ano mo na? Sila niya lalo to, niya way pa. Ano kay ginbayad sa RT-PCR na sunod to gino. So, pabakuna na lang. Kaya sa mga eksperto, bisan sino, na malang pamatiyan, wala sang may napatay sa bakuna, pero sa COVID, damo, ganyan nagkalamatay. Millions. Tamo na, Sunday. Nagbantayan ta kay kumong na may changes mala sa national kundi nagligad to 15 million ang target bilang ang number of vaccinees nga sa 3 days ni amo niyang mabakunahan. Ginubuhan nila sa 9,000 di basing niya sa Bacolod since nga 66,000 base kung manubuhan man ang expected number sina kay bisan ano ka paninguhan nagligad to naginutok ang tao sa Bacolod ang pinakadamo action by 13,400 lang nalabot sa city. Kaya kung isundo nila ang quota na dapat 22,000 tulot klaro ni nga marabot mo na nga target sa Department of Health. Mulubugat na kay sa kasagsagan niya halos na ubos-ubos sa tubakuna ang may intensyon magpabakuna mo. Subong lambuton mo na, jutay na lang yung may gusto magpabakuna. Tiyawan, tas na. Ito, i-check talaga na kaya sa taga-iyo si Chris, kung bala may master listing nga nagasabit na kagkunti lang nila expect nila, katingay mabakunahan sa palabuton nga Lunes, tugtog Miyerkules, nga vaccination drive. Balita gikan sa Bacolod City Government Center, aksyon at tayhupon, mga ka-aksyon din kaman sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon, balita, banat, huling. Salamat Action Art, balita gikan sa syudad sa Bacolod. Ikabay pa nga mag-ugyon ining mga empleyado dira nga way pa nakapabakuna. Kay ti mas ginhawa na bla sa aton sining mga opisyales diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon para malabot ang herd immunity. Pero kamo mismo dira ngamin dapat modelo kamo sang syudad. Kung man kamo kapabakuna man gali. Pero kung may inang miyembro ikaw sang may ginabatya ginatawag nilang comorbidities bala. Kumintindihan ta ninyo nga situation pero pa-check ka mo sa inyo sa nga doktor. Kasi doktor nyo base may ara man na advice nga di pwede lang. Di pa bakuna gid kay frontliner man kamo mo. Ara kamo da sa opisina nyo adlaw nagaamuma kamo nagatubang kamo sa mga tawo bakulod nun. Nga nagakadto dira ti ina sila hindi man ta sigurado ang ila sining kaugalingon man dira. Di may na nga may panagang kamo. Although nga ti solito na to ng istorya. Hindi garantiya si bakuna nga hindi ka na matapikan ni COVID-19. Pero kung matapikan ka man, hindi lala nga mag-igo sa imo si COVID-19 mga ka-aksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo.
Si Presidente Rodrigo Duterte ganiho nag-ayo sa mga LGU nga ti sa sining 3 kadlaw nga programa sa vaccination sa gobyerno bilog nga Pilipinas. Abi mayor pakanaan yun ning mga vaccinist nyo ay ang mga target nyo nga bakunahan. Preparahin nyo dabi sang hamburger abe. O kung ano dabi. Baklin nyo dabi sang Jollibee abe. Ano pa daw mga McDonald's daw wala niya value ako na. Kung ano mga inasal abe. O ano pa dira abe para magpabakuna sila. Pero way ta ginabakal lang inyo sini nga choice ha. Way na to niya ginabakal sang isa ka kihad sang manok dira nga na prito. O kung na ano dira na may kanon dira way ta na ginabakal ah. Sugo na ya sang inyo gusto nga magpabakuna sa ayo man sang gobyerno. Nagaayo si gobyerno way kita layi mo. Ti alangan karon nga pangganuyon lang kamo nga hindi kamo. Pero ti amo na nga ayo si gobyerno. Kay para malabot tagin ang aton ginahandom nga makabalik-balik kita sa new normal nga situation. In fact, ganay suno sa aton sining Okta Research, naganubo ginman si COVID-19 kaso naton kadadlaw. Pero hindi kita magsalig ha. Hindi kita magsalig kay kabudlay kay COVID-19. Mapati lang tangaway na si COVID-19 kon wala na gid sang may pagwa nga data si DOH na may ara sang COVID-19 pa nga kaso. Kay so far may ara pa gid. Ti ara lang gina sa gyapon dira, that's why nga ti ang paghalong naton aton gid padayunon mga kaaksyon. Aksyon! Balita! Banat! Huling! Aksyon na Philippine Standard Time, last 12:35 na pagbalik naton karon dugay-dugay rat sa dahon tani mga balita gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office kag mga balita man gikan sa Bacolod City Police Office pagkatapos gid lamang sini. Para may extra proteksyon, magpabakuna na. Ini ang inyo gobernador Bong Lacson. Nagahinyo sa inyo nga manginbida. Nanay Virgil Pindabal. Bisa ano oras si Nanay Aragid. Action Bri, good noon. Monitor always Celine Holmes. Gihapon, stay safe and healthy always and God bless you always. Action Bri, salamat. Alex Fuentes, sir. Rochelle Fulgencio Susana. Araman sa Pandanon DSB. Amado Ladua Jr. Good noon, Action Brian. Great ko lang gali. Happy birthday sa amon kagawad Lenny Navarro sang Barangay Alianza, Bago City. Si Sir Dennis Tuestro, Araman. Chair Lynch Arnaiz. Milili Oligo, Tamiao, please ma'am. Vanessa Star, Mio, Jinky Dailagdon, Noel Amar, kag Alex Montesa. Paul Spat III, Donald Kabasag, Araman sa La Carlota. Salamat kid. Okay. Si Sir Alex, thank you good, no? Edilaw sa Victoria's with Nana Isabel, Consoling Valientes Hernandez sa Tapas, Capiz. Ana Sinoro again, thank you good. Ang iban Padres Dalomwa. Okay, no more. Balikan ko karon ng iba na, no? Sa atong pagpangalaga, damo pa kita balita di nga nagkahilira ho. Last 12:37. Para may extra proteksyon, magpabakuna na. Ini ang inyo gobernador Bong Lacson. Nagahinyo sa inyo nga manginbida. Magpabakuna na. Besh, nakabakuna ka na? Amligan ang ikaayong lawas. Magpabakuna na para abanse ka. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na!
Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang nuriyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, ang naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to dami. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung name na naman-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. Kag bakit sa mga fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamo ko dito at that time. Simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo dito. So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino.
Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684. Nakas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagigno, no? Naman ang baka! Tutugo, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag na siya, magsinig ka nga Jack Balaan, tirador, aral sila sa palibot nato. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilamatag adlaw nga pagpangabuhi.
sa anniversary sa ARV. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na gila pagita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot ko o pwini preparar dira ang may mga cellphone program. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARV. Magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod Number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University... Kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon, balita, banat, huling. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 12:53 na sa aton sini nga pagpangalagad. May nga odto lang kay Madam Ida Rio Sura dira sa Banwasang Morsya. Salamat gid sa pag-monitor. Kag naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon. Si Reynald Mata, Jocelyn Josera, Anali Grada, Sampurok Paglaom to Shine, Pastrana, Leopoldo Dorumal, Catherine Cordova, Purok Violeta, Barangay Takuling, Misyo. Okay, sige. May paaman pa nga text ni kay Aksyon Ricos Puntaho. Dumabasahan ko pa. Aksyon, balita, banat, huling. Ang mga balita karon sa Negros Occidental Police Provincial Office mag-aksyon, masobra 1 ka milyon ho. Nga balor sang ginapatihan na
droga man no, kag armas lutang na recover sa buy-bust operation sa syudad sang Bago. Mo grabe no. Kag apon ang tanag pinangsunog pagkatapos may milyones na naman nga nadakpan. Sa dugang detalye with Action Alvin Grava. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action Alvin, sa imo pagbalik, may hapon. Aksyon na Brian nagapangatubang karon sang patong-patong nga mga kaso ining 30 anyos nga byuda. Matapos na dakpan through buy-bust operation alas 10 pasado kahapon sang aga sa Hacienda Zaragoza sa barangay Don George Araneta sa siyudad sang Bago. Ining naaresto kilala kay Sofia Marie de la Cruz alias Beauty. Beauty pa pangalan nyo, residente sa amuman nga lugar na wasunod diri kay Police Lieutenant Joe Malong ang hepe mismo sa Bago City Police Station. Ining si De La Cruz Action Brian ginakabig sang PIDEA bilang high value individual. Actually nalista ni siya sa listahan sang PIDEA nga high value individual. Kag ginakilala man ini siya Action Brian nga supplier sang illegal nga droga sa siyudad sa Bago. Kurti no? Oo, rason diri Action Brian nga sunod diri kay Malong paagi man sa gintingog nga puwersa sa Regional Provincial Drug Enforcement Unit 6 diri sa probinsya kag of course paagi man sa Bago City Anti-Illegal Drug Team with the CIDG sa Regional Field Unit ukod man ang iban nga mga operatiba tigayon nga nadakpan ining si De La Cruz Action Brian matapos nagbaligya sang balor 30,000 ka pesos sang shabu sa isa ka police operatives. Now, sang si sa Action na Brian ining si De La Cruz, nakuha pagid sa iya ining siyam ka plastic sachet sang suspected shabu daw in short daw bulto ni Action Brian. Now, nakuha pagid sa iya position kag control ining tatlo pa kadalagko nga plastic sachet o kuna plastic actually naka-natay ni siya Action na Brian nabalang bulutangan sang ice wrapper ba Action Brian diri naka-natay pa ni siya tatlo ni kabilog kung sumahon mo tanan nga na-recover sa mga otoridad 150 ka gramos ang illegal nga droga nga na-recover sa mga otoridad nga may standard drug price 1.020 million pesos. In short, masobra 1 milyon ka pesos nga na-recover sa mga otoridad. Kag nakuha man sa iya ining mga drug paraphernalia, kag nakuha pagid sa iya ining isa ka caliber 45 pistol nga may isa ka magazine, dala na diri ang 7 pa ka mga bala Action na Brian. Mabasko gini klase sang babae Action Alvin, hindi ni basta-basta kayo may mga preparation siya iya. May 45 iya mo. Yes, Action na Brian sa gina kay actually sunod diri kay Malong Action na Brian siya ang nag-supply ng illegal nga droga sa Bago. Hindi na guro Bago sa mo ni kadakuon nga supply o kon pundo nga ra sa iya nga bodega dira basi mga katupad diri na sakop yun naman ni. Posible yun na Action na Brian kag posible dira man ga kuha sa iya kay ini siya sa in almost 2 weeks nga operation. If you may remember Action na Brian nagligad bala sang I think November 13 to natabo. May isa pa to ka high value target o high value individual nga nadakpan man ang mga kapulisan sa siyudad sa Bago. Diri na Action Brian nagtuhaw iya sini nga pangalan nga mo na siyang nag-supply. That is why ginprajikan gini kag naggato nagkanta ining una nga nadakpan last 2 weeks ago kag amo ni siya ang nag-supply. That is why ginprajikan gid sang mga katapo sang kapulisan. Daw contact tracing iling tawagin sini na trace gid siya. Grabe no. Gabing mga girls na subong kay last 2 nights ago to atong 2 million pesos sa may Singkang Airport sa Bacolod. Bayi man to Action Alvin mo. Grabe ka din no. Puro bayi. Tino na ano na ni subong kalibutan taman daw. Ang droga doon din nalagay para sa lalaki pati bayi subong niya kay hindi ba sa basta milyones Action Alvin ha. Even mga previous weeks Action na Brian through buy-bust operation. Babae man tong na dakpan sa mga kapulisan
bisan mga previous months, mga kalabanan, mga babae man mo. So, buting gano'n, ang iba niya, mga lalaki, hadlok na magbaligya, subong babae naman. Action Brian. Kumbaga, daw ginatindugan ganila nga kon kaya mo nga lalaki ka, kaya ko man nga babae ako. Do mo na. Oo. Even ang pagbaligya sa illegal na droga, kaya ko man. Gani man. Walang takot, isog. Ako, kita mo pungko siya sa may dokatria na, oh. Atubang sa shabu niya, waya. Daway lang, ah. Doon sa wala lang? Doon sa wala lang, pero ang atubangon niya niti, pero tining pinalidad. Ito, makon mo na action ba? Sigurado giniya, way giniyang piyansa kay kunti ang recovery sang illegal nga droga, kung napulo lang ka gramo, wala na piyansa mong. Then how much more patong-patong pagid nga kaso, makon mo niya kwaon niya ang kaso Section 5 amo ng selling. May recovery pa sang illegal drugs Section 11 sang RA 9165. Ang pagbaligya daan no bail na mo pagbaligya. Oo. Ang mga drug paraphernalia Section 12. O kag ang ang paaman pa nakuhaan pa sang caliber 45 violation pa sang 10591. Kapila yan nga dakop? Na amo pa lang ni action na Bray. Primero nga pagkadakop sa iya, that's why nagapati ang mga kapulisan sa Siyudad Sambago, amo ni action Bray ang mga remnants sang mga una na nagkaladakpan dito sa Siyudad Sambago action Bray. That is why isa ini sa mga remnants kag supplier na sang illegal nga droga. Gusto mo pamatian si ako kay TI, kanta ka man TI para magsalalaman nakamutanan sinong ga supply sa imo. Nami giniya, kaya yung una tundakpan, kanta mo. Kanta nami patuntuno ya. Subong abi, kantahe kag dala tsatsada para kompleto. Sigurado, Gid, para madakpan man sa grupo ni Superintendent o kundi Lieutenant Colonel Joem Malong. Ari action by ang pahayag ni Joem Malong. Yung operation, sir, stems from our information coming from kung madumduman mo, we had our accomplishment in the same barangay sa Don George Araneta. Kung diit ang revelation sang aton subject, hindi ko magsala 2 weeks ago, no? Ang ginaobrabi naton, once kung may madakop kita dito sa Bago City, ginapatpat naton kung diin ang mga sources nila. So, we had 2 in a row nga dagkong accomplishments because these are all products of the revelation sa mga previous drug personalities nga na-arrest naton. Iring subject nato si Sofia Marie de la Cruz. Ano ang classification niya, ma'am? Ang classification niya, Senator, is HBI. She is identified as supplier there is sa Bago City, and as I have said earlier, no, ang nadakpan natin before sa Don George Araneta, siya niya ang ginatudlo mga supplier sang drugs. Pag every time marada siya ang ginakwaan sa mga users there sa ating area. Isang pa-lead, sir, is she is connected kay, I think she's the partner or wife sang previous mga drug personality nga na-arrest ng Bacolod City. So, amo na nga, she couldn't be out of our radar, kumbaga, kay una best connected din siya nga daan because her partner before is into illegal drugs. Kaya ang isa ka observation naman, sir, although nadakpan na natin ang mga dagko nga drug personality, ang mga bata-bata ni nila, ang mga gagmay sa una, muna siya nag-assume sa nila nga mga roles. That's why nga, hindi gini siya madula-dula or hindi matapos. Now, with us here in Bago City, nakita natin nga, they thought all the while na relax ang area natin, relax ang environment natin, kag safe na hindi sila ma-detect sa area naman. But still, no, with the help of our Matasang Banwa galing volunteers, there are people, no, naghahatag sa atin ng information regarding their presence here sa Bago City. Aksyon na Bray ang pahayag ni Joel Malong. Subli lang ni. Way ginagsala ang nokpo nga binutang na da siya. May nadakpan nga isa ka madako ining madako ining isda kumbaga action Alvin, no? Correct, action Bride, that is why nagapanginbulahan man kita sa grupo ni Joel Malong. Of course, ang mga katapo ang Regional Drug Enforcement Unit nga isa sila kahapon para man madakpan ining high value individual action na Bride. Kag babae man ang tagdakop. Oo, babae man ang tagdakop. Ang hepe sang Bago, babae man. Babae man. Sige. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, nabutun ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon, balita, banat, huling. Salamat Aksyon Alvin, balita gikan sa Nokpo. Congratulations Bago City PNP. Kabay pa nga masundan pagidini sino naman yung supplier ni TI. Amo ni minigina tray subong sa aton sini kapulisan mga kaksyon. Action Radio Philippine Standard Time la 1:04 na sa aton sini nga pagpangalagad. Sundan Teglayon no sa dalagko paginya balita gikan sa Bacolod City Police Office. Regional Director sang PNP sa Rehiyon 6 nagpanginbulahan sa mayo nga performance sang BCPO ang CDEO kasunod sa pag-recover man sang 2 million pesos sa ginapatihan siya babaye man ang tag-iya sini. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action Eric sa detalye may hapon. Action Brian mayong hapon pagi kay Police Colonel Thomas Joseph Martir ato sila ka Bacolod City Police Office City Director pinapalabot gid national ni Western Visayas PNP Regional Director Brigadier General Clint Dongbo ang iya sila pagpatahan sa kapulisan sa Bacolod City Police Office, especially sa Drug Enforcement Unit sang Bacolod City Police under the leadership of Police Lieutenant Jopin Mugato nga naka-recover sang kapin 300 gramos sa tubig nga may market value ini nga 2,040,000 pesos Action Brian. Kung di magtuluban ang panderiya mo ini ang subject sa bypass operation nagligad nga lao si Lister Tindok puktot pagdakapig nga high value individual madara natabo ang bypass operation sa Dio sa mismo lugar niya sa Purok Dalawidaw barangay 16 sining syudad sang Bacolod. Nausuno sa kay Police Colonel Thomas Joseph Martir Action Brian nga may ara na sila karon information kag amo ni karon ang subject sang validation kag verification sa diin naghalin ang source o kung supply ni Tindok sa inisya ang madakpan sa aton sini nga DEO Action Brian. So no, pag kay Colonel Martir nga wala siya magsala nga ginpili niya si Mugato nga ibutang bilang head sang DEO mga more or less siguro malapit-lapit na isa ka bulan bangod sang Mayo yung mga performance Action Brian kag may ari man ginapatigayon nga deliberation ang yasiling opisina prayo sa pagpungko ni Mugato bilang pag-unang head sang Drug Enforcement Unit Bacolod City Police Office. So no, kay Martir Action Brian nga ang pagpungko ni Mugato ang nakahatag man sang breakthrough kag pagpahaganagan sa pagsulod sang droga diri sa siyudad sa Bacolod apisar na may mga ginamod torpas na mga droga nga posible magasulod sa siyudad sang Bacolod. Parayag ni Martir sa interview sa Aksyon Radyo. At least nakaloyan man kami sir, nagbunga man ang paninguha sa ato ng mga operating units and we were able to accost one of the drug pushers here in Bacolod City with the confiscation of more or less 300 grams of methamphetamine na hydrochloride or shabu worth more or less 2 million plus. Ang source niya sir na tumbok tanan ni? Yes, Action Eric, naging take man siya sa amon, naging take man siya sa akon, but we are trying our best again to follow up with that information, no? Kaya may disclose man siya sa amon. And you have to plan nga i-comment ini ang tropa sang CDO sa first kapag pungko man ni Lieutenant Mugato, Colonel? Yes, Action Eric. In fact, congratulate na si RDB informed. Congratulated us, especially the DEU. And award demand si Lieutenant Mugato sa previous accomplishment and maybe this one, another award for the CDE. Ang accomplishment ni Mugato, sir, in relation ni sa iya sini nga pagka-CDEO head? Yes, Action Eric. Ang last to, itong una niyang dakop, do mga pagsugod niya palang last mga pilapalato pa semana, do mga 22 grams. And subong sini,
award naman ang iyang accomplishment sa atong CDO. Mayong performance ni Mugato sa iya pagpungko, Colonel Yes, actually, paging deliberate nila namon nga kung sinong butang diri para makita ta ang mga specialty or talent sa atong mga officers kung sino with the right person to the right job. Action na Brian, si Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang Bacolod City Police Office Director angot ni sa accomplishment sang DIO. Agi na expected niyang may ara pagid siguro posible dako-dako na madakpan sila sa masunod nga semana ukot sa masunod nga bulan. Nami man ni Black Sioneric yung mga panginbulahan kay para ma-boss mo bilang tao nga naga-perform lang kundi mas maayo pagid ang performance sa sunod actioneric mo, no? Yes, Action Brian. In fact, daw high moral subong ang DIO. Pero karabaton nila ang commendation ni Colonel Martir ang pagtungbulahan mismo ni General Flindongbo. Inablang maayo nila nga performance. Inablang gina-appreciate mo blang pakapoy nila bla. Hindi daw malipay man sila actioneric sa way mo ginasapak bla. Ang mga ambal ko katong at sa sining statement ni General Flindongbo daw maganahan pag sila Action Brian sa ilas sining operation sa drugs kay nakita man nila blang at recognize man sang atong sining regional director nga nakagi man BCPO City Director ang mayo nga performance sang atong sining sigurado po Action Brian si Bugato kabaton giniya sang iyang award kay General Dungbo. Ati amo masabitan mo lang ni sila yung medalya ang kalipay sini di hamak nga masabit man nila sa ila to live lang ako may ara naman ko sang paginbulahan sa ako, no? At least pakita sa kabataan mo do ano ang kalipay mo nga pakita sa kabataan mo ang mga accomplishment mo nga naging maayo. Ara ka pa sa serbisyo Action Brian. Kag mangin mo dilo kasi nga pulis daing ati maka-duty lang okay na. Do amo na bla. Actually Action Brian nag-successful lang ilang drug operation. Tungod sa ginatawag lang team effort. Lang. Gabuligay pala. Buligay exchange note salamat magani si Colonel Martir sa iba nga mga government agency concern halimbawa ang PEDEG, ang PDEA nga nagabulig mo ni kampanya diri sa pulot kontra droga which is nga tinaga-result man sang maayo nila nga performance kag breakthrough sang mga target drug personalities Action Brian. Sige. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Action Eric Pagpagma. Mga kaksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo. Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Balita. Banat. Huli. Ma-appreciate mong trabaho sang tao. Mas manamian pag ini siya magdugang pagid sang iya sininga trabaho. Amo man na ng sikreto, dira mo. Pero kon mayara nga nagatrabaho pagkatapos daway kilayek balo, paminsar mo yan ati daway lang, daw baliwala. Tawag isa tak-an mo na mo. Congratulations sang team. Natigin panginbulahan sa ila sining director diri sa Pro 6 mga ka-action. Launa-on sina. Kuan ko gamay lang ma-commercial ko gamay lang pabalik naton may mga balita pagkikita gikan sa mga aton sini nga mga reporters outside Bacolod mga ka-aksyon pagkatapos gid lamang sini ang balik. Maayong hapon kay Irali Malazarte Araman. Sonia Villarosa Garcia update sa motor accident here sa San Dionisio. Okay, so thank you Gid. Thank you Gid kay basi way pa na muna labot sila sa material. Thank you Gid no? Kwanta ni Karona. Report na niya, no? Sige. Alin sa kay Piper Pursley Action Bry amo na kon mag-check sila. Hindi lang puro lalaki, lahat dapat i-check bata man o lalaki, babae parehas man bala sa checkpoint. Motor lang ang gina-check ara sa may salakyan ang illegal nga hindi lang sa motor. Sige. Dining alohamiento, mayong hapon, Action Sir Bry. Pamati lang kami barangay Antipulo, Pontevedra, adlaw-adlaw. Alohamiento family, salamat, God bless.
Lilia Tato naraman sa Gardenville. Romar Tamayo, good PM, nagamonitor lang kami sa barangay Baliwagan, Purok 2, San Enrique. Neg-ok Romar Tamayo kag bata iya nga si Leia Bless Tamayo. Kapitol. Sir galupok gid Brian, thank you gid sa Brian. Sige, salamat gid. Galupok kuno Cheryl Perez, good PM, Action Bri. Monitor lang kami di sa Shinda Loigoy, Barangay Granada. Veronica Santillan Manukan, araman gapanghagad panyaga ba o kung lapit lang na isulungon ko ginang panyaga mo da, no? Si Kativer, thank you good. Valencia Kenneth, thank you good, no? Panyaga man. Homa Lomina, thank you good. Barrio Garay, Dino Alec, Elvira Hilugo, thank you sa Charito Heights. Si Juan Pagidua, ari sa Dalom, si Ryan Borja, nagamonitor man sa Santo Niño, Barangay Sumag. Sige. Almira. Sige. Balikan kong iban karon na. 1:14. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, magdala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay ano ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakulog man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulog saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bakulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Lahat nakalap na. Aksyon, balita, banat, huli. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Action Radio Philippine Standard Time, launa 22 na. Sa nagda-text bala sa aton, dira sa may Quezon, San Carlos Ring, ang imo daog abi, hindi ikaw makakuha, pwede mo gina makahimo kasang authorization letter kag ipadala dito sa Palawan Pawn Shop. Oo, padala ka ID mo, kag ID man sang magkuha para makuha mo na. Pero sige lang tawagan ta na karon may ideyahan ta na, no? Pero mo ng ideya dira. Last, alauna 23 na sa aton sa nga pagpangalagad.
Kontang balita makaksyon sa aton sining mga reporter outside. Unahon tiri sa may syudad sang Cadiz so tatlo ka mga anggulo ginalantaw sang kapulisan nga rason nga pagpatay sa isa iya ka mangunguma mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga detalye with aksyon Roger Guteb. Aksyon Roger, maing hapon. Yes, Action Bry, may tatlo tanan ka mga anggulo nga ginalantaw ang kapulisan sa siyudad sa Cadiz sa sining kamatayon nga paglutang nga pagpatay sa isa ka mangunguma kahapon las 7:30 atak na sa bayan sa Asinta Caridad 1 Barangay Luna sining siyudad. Ang biktima nga si Romulo Singson Jr. Inisya 51 anyos kaga payag pa sang pamilya mismo sa iya utod nga na-interview naton kapon nga si Evelyn nga ang iya siniya nga utod wala man sang kontra. Pero may nagaangkon dira sa ila sini nga mga uma o kon ginatara uma sa iya sini nga utod matapos kasi nagkaliwa naman ang ila sini nga tatay kay hindi man makasarang ang ila sini nga nanay gani ginhatag ini sa kay Romulo Singson nga mo ining biktima. Sunod sa kay Police Lieutenant Rocky Diciar, tatlo ka mga anggulo ang ila ginalantaw. Una may homicide ini siya nga kaso nga naridlo niya, mayari ni siya nga nakontra o kon nakaaway sa naligad nga bulan kag subungan ini ginamention sa pamilya nga parte sa ila sini nga uma Action Bry. Ongoing pa po yung follow-up investigation natin at yung sa ating mga person of interest ipapollow po natin at pupuntahan. So, initially, ano po yung tinitingnan natin dito na ang cosa? Unang-una sir, no, may previous na kaso itong biktima na homicide case pero way back 2004 pa po yun. Okay. At isa yun sa tinitingnan natin at yung kanyang bago lang na nakaaway sa kanilang lugar, isa rin po yun sa tinitingnan natin na anggulo. At saka yung tungkol sa lupa po na kanyang farm. Sa karon Action Bry, padayon pang investigasyon sa kapulisan kaya wala pa man sa mga matubod nga person of interest pero ang saran gina-validate sa nga kapulisan labi na ginahatag man nga informasyon sa pamilya may kataran sa ila man sining suspetso nga may harap persona sila nga inatumod nga sa diin pwede makahimo kini sa paglutang at pagpatay. Wala sang recovery sa bahin sa mga batiyo halimbawa sang armas nga nag-igo kini sa biktima gani wala may baluan kung ano man nga armas lutang ang gingamit sa paglutang sinisaya. Ang sigurado nga sige bantayan siya sa kampo pangod kay ginagyan niya pakadto sila uma sa kalsya tricycle amo ang kampo sa magtimbang nga bahin kag nagpanago sa kampo posible ang suspect kamo pagtiro sinisaya. Ang tricycle yan nga kaugalingon nga gina-service so magkanto dira sa iya sini nga uma. So ang atong sini Action Bry latunta kung ano pagid ang mangin resulta sa investigasyon sa kapulisan igo sa kilid na tuong nga kilid kag sa ulo nga ini ang gituraan ginayon sa kamatayon sa nga biktima sa matabo ang amo nga insidente. Katong mga kaksyon din ka man sa Pinas lambuton ka sang amon pagbalita ng serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutierrez nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Balita Banak Bulig. Salamat aksyon na Roger Gutierrez sa ilong kita. Grabe no, basta gani duta kadamo nagid sang nausik nga dugo diri. Away duta mga kaksyon. Sa Banwasang Calatrava, may 5 ka barangay nga ginakabig nga drug cleared mga kaksyon. No? Ang detalye sini with aksyon Nelson Patenio mga kaksyon. Aksyon Balita Banak Bulig. Aksyon Nelson, may hapon. Braya, Banwasang Calatrava, ang 5 ka drug cleared barangay. Inian ginakalakipan sa barangay Kabungahan, Pagakay, Kambayubo, Pantaw, Kagwinaswasan. Calatrava ang mayara sa 40 ka mga barangay nga nasakupan. Ginapalayag ni Mayor Marilyn Era na ginaparahan ang pag-apply sa 5 pagid ka mga barangay sa Philippine Drug Enforcement Agency o kung PDEA nga ginakalakipan sang barangay Hinabungan sa minapasok minautok Buena Vista nga mangin drug free. Yari ang tugang nga pagpalayag ni
Mayor Era. Hangyo sa mga barangay official sa atong lungsod sa Calatrava nagbinagyod ang mga 35 barangays nato nga wala pa drug cleared barangays nga unta ilang i-identify ang mga tao nga involved sa drugs unya hangyoon nga mo undergo sa CBR Si Mayor Era para sa BBB gikan sa Banwa sang Calatrava nagaaksyon. Elsona Patiño, mga kaaksyon sa diin kaman sa Pinas. Nabuton ka sa ngapon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon, balita, banat, huling. Ligad si Mana lang to maging balita sa Calatrava nga anom ka mga empleyado positive sa illegal nga drug. Ling mayor sa Calatrava daw na hadlok magpa-interview sa media. Kwan siya. Pulo panago siya. Aksyon, balita, banat, huling. Dugangan tang balita tagikan sa syudad sa Victorias, kapulisan sa Victorias nagpakaon ho. Amuning namin nga balita sa isa kagatos ka mga kabataan kag may mga ginikanan nga nakabaton sang food packs mga kaaksyon. Aksyon, balita, banat, huling. Ang detalye nga kompleto with Aksyon Arlo Ticar. Aksyon Arlo, maing hapon. Sa isa kagatos ka mga kabataan ang napakaon sa mga kapulisan sang Victoria samtang ang mga ginikanan sini ang nakabaton sang food packs, t-shirt kag free blood pressure sa isa kakahiwatan kahapon nga ginpatigayon didto sa syudad sang Victorias. Ang ini nga kahiwatan ang ginapangunahan sang Victoria City Police sa idalom sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus nga amo ang Chief of Police sang Victorias kag amo man ang nag-supervise ng kahiwatan nga matigayon ini sa may covered court Barangay 6-A kapin sa 64 ka mga Special Action Company Philippine National Police Special Action Force ang nagbulig lakip na ang Barangay Peacekeeping Action Team kag ang Organized Support Group nga isa man nga nag-initiate na matigayon ang ginatawag nga outreach program. Antes pa man magsugod formal ang nasambit nga kahiwatan ang iligin suguran sang malipot nga programa sang PCR kag pagkatapos si Antonieta Loraes ang nagsaysay parte sa ila advokasya kag ang pagpasalamat man sini sa kay punong barangay Claro sa iya overwhelming support. Upo dire sa kaninong Wasen Martinez, report nagikan sa Victoria City Police Office, Aksyon Arlo Ticar reporting mga kaaksyon diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon, balita, banat, huling. Yung nga balita to, no? Pakaon sa mga kabataan. Sige. Kompleto ang inyo sining odto maka-aksyon upod sa aton sa reaksyon balita banat bulig. Pay na kita sang oras pa aton kung sa aton sining pagpangalagad. Maga-invite ko sa inyo karon sa aksyon na firing line sa gabi mga ka-aksyon, ano? Sa ngalan sa regular nga anchorman, Aksyon Rex Cantong News Director. Ini naman sa Aksyon Brian Mordega pasalamat gid. Mga kaaksyon sa diin kaman sa Pinas. Laboton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Maayong hapon. God bless. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon